ining pabulang blaho nga gabi no lang ngay manigyapon man ambot lang kung nagakalam no. Nagakalama. O sige, kantuhan tayo balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa BCP. Garing kaundan sang report ni aksyon na Eric Magbanwa. Aksyon, Eric! Way Canada time. Way nagido. At ilahon tani para matapos na, no? Dosi tanan aksyon ka mga persona ang ara karon nagagutok sa silda sa police station number 6. Matapos kining dosi nadakpan sa akto nga nagapatigayon sang illegal nga pabulang kahina sang aga dala sa may Porok Planeta Puente Villa sa Division Barangay Takuling sining siyudad sang Bacolod. Daw ining mga nagkadakpan nga dosi nga subong sa custodial facilities sa police station number 6 sa Buenos si Robin Barrios nga pumuloyo sa siyudad sang Himamaylan. Ay kaduha diri mo si Jomari Cabalfin pumuloyo ini sa Barangay Takuling. Ikatatlo si Armando Amar sa Barangay Takuling. Norberto Mahusay sa Barangay Takuling. Ikalima Edwin Sanol sa Barangay Takuling. Ikanom si Gerald Ochabo taga Barangay Vista Alegre. Ikapito si Jomar Cabalfin sa Barangay Takuling. Ikawalo si Ernesto P. Galerido Barangay Estefanía. Ikasyam si John Marino taga Barangay Takuling. Ikapulo si Raymart Pangasyan na pumuluyo sa Barangay Takuling. Ika-11 imuni si Emilio Figadiro na pumunuyo sa Barangay Ailihis kay ika-12 amo ini si Reynan Balasabas nga lunsay pumunuyo sa Barangay Vista Alegre Action Rex. Na ining 7 ining 12 actually damo pa ni sila kontani nga nadakpan nga likit iba nakapalagyo sang makita nila nga nagapadulog ang operatiba sa police station number 6 sa papangunan ni Police Major Leo Estopa. Diri man Action Rex na recover ang 2,160 pesos nga taya sa bulang. May ari diri 4 ka mga manok nga buhi inog bulang kag may duha na nga patay Action Rex kag may duha pagit ka set diri sang bulang amo ini ang ginatakod sa manok kung magpatigayo na sang sampukanay Action Rex. Nausuno sa kay Police Major Leo Estopa usisa pa nila kung sino ining mayor promoter sa sining bulang kay ti ang ining pabulang way gina atugtan subong tungkol sa sining pandemic pero ti may mga utol kita Action Rex nga sige hapon mo nang time mo nagkakalam ang gamot kung hindi makahimas sang manok nga pula Action Rex. Te inis la karang tatlo nga 12 antes makaon sang Balenciana kag baybay sa subong dira nagapagutok sa silda numero 2 sang police station number 6 Action Rex. Siling ni Police Major Estopa niya sir, duha pala nakasultada mong damo pa tani kasultada galing kiti amon na blamay nag-report sa amon girespondiran amon kag nadakpan ginamon sa akto ang iban kono naglulumpat sa mga kudal kono ato dasig pa sa halo magdalagan sa bakitan ang aton sininga kapulisan Action Rex. Di subong amat-amat na inventaryo ni Major Estopa ang mga ebidensya pala para kapapasaka nila buwas kanlaw ang kaso nga paglapas ang Presidential Decree 449 o kon illegal cockfighting.